Mga karanso, mayong adlaw sa inyo tanan. Nagkita kami ginas ang kilala namon ni Buday nga Koreana bla. Halin sa bakasyon sa Korea. Te gindalaan niya kami sang mansanas, Korean apple ni kuno. No, bla dagko yaw. Tapos very ano gini kuno juicy kag ano tamis. Te wala pa namon makuha ni Buday matilawan. Kanon ni namon karon samtang nagatanaw sang movie. Movie night namon karon mo. Langga gid kami sang amon nga Korean friend. Okay, ano ni sa namin no. Dagko no. Okay, mga karanso. Sige, danto lang ka mo karon na kung anong sabor sini. So, kuha mo. Okay. Okay, mga karanso, see you later. God bless.